is also a powerful antioxidant. Yes. Anti-inflammatory siya. So bangod nga anti-inflammatory siya, ini may antiviral capabilities man. That's why kung mag-inom ka D3 Bio, kung ginahilanat ka, ginatrangkaso ka, gakadula man ang body pains mo, sakit sa ulo, sakit sa makasukasuan, sakit sa imong tiil, bangod sining caffeic acid nga ara sa D3 Bio kag wala sa plain D3. Kung ikaw ga D3 Bio everyday, protektado ka, kampiyon ang imo immune system nga nami ang absorption sang vitamin A, D, E, and K. Those fat-soluble vitamins are vital in the creation and sa pagpadamo sa ginatawag nga mga immune cells mo. That's why even though hindi kinlanlan ni D3 Bio ang immune cells when it fights your viruses, di ka makita nga ang bagay ni Sir JP kung tapos mo yung ilanat kag D3 Bio yung tumal mo, why kigaluyan? Number one, ang immune cells mo minimal ang ubra, jutay lang. Meaning to say, kung jutay ang ubra sa immune cells, jutay ang production sang ginatawag oxidative stress nga ginahimo nila. That's why you feel better kung ginusar mo papaayo sa imo ilanat, lalo na kung virus kag bakterya nga linansin ang D3 Bio, no? Amo nang epekto sang imo sa D3 Bio sa Sir JP. Alright, so kumplituhon ang atong Dapat mga D3 food Bio gid supplement, Sir JP. Hindi lang gid vitamin D3. Oo, Kulang na. Kulang. Kung Bitin. D3 nga wala BCO, kulang Ay. na. Pero kung BCO lang nya wala D3, kulang man. man. Dapat D3 Bio. BCO, D3 Bio. Laing gidya mo. Laing gidya nga kumpleto. Kompleto. Amo na D3 Bio. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tutanan, mag-aayo gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi man nami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. D3 Bio. ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod yung magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayo ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akon tulog. Subong aga kaghapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Si Jade, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sa agay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa, no, ang may tisi. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat
sa Mighty C. Mighty C. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. I-maintain ko ini for 3 months, 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation, nagigit ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 4:34 na sa aga. Ang oras, ginadulong sa Tuscarawan sang Mighty C. Mighty C, ang ginpabasko ga alkaline nga vitamin C. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas! It's a beautiful Monday morning mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad. Today is Monday. Lunes nga Lunes kita mga ka-K5 sa bulan sang Agosto. Petsa 18 kita sa karon tuig 2025. Sa aton sini nga mga ka-K5, isa ka manayanaya nga aga para sa aton sini nga tanan.
Lones Galones, today is Monday. It's a beautiful Monday morning mga ka-K5. Kaginadayaw tagid ang Ginoo sa panibagong adlaw. Gaginhatag sa aton mga ka-K5. No, sa aton sini nga pagpangalagad. Because every gising is a blessing. Sa aton sini nga mga ka-K5, mga pinalanggat naton nga mga tagpalamati. Sa mga nag-celebrate sang ila kadlawan, subong Agosto, subong adlaw. Happy birthday sa inyong tanan. Ilabi na gid mga ka-K5 sa akon sining pakaisa nga nag-celebrate sang iya sining birthday. Si Ram Espeha, aka Florentino Espeha. Happy birthday gid no sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. 38 minutos sa nakaligad sa takdang alas 4 sa aga sa inyo kinaanda na ko ang inyo alagad sa kahanginan ka K5 Ray Espeha Umalay. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Ginaabi-abi tanang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, mga suki naton sa kahanginan nga nagaupod na sa aton sini barwa nga pagpangalagad subong nga aga diri sa balitang K5 sa umaga. Sarang kita nga mabatian live sa aton sini nga pagpangalagad sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Sa aton sini tagsa ka mga FM radio dial. Sa aton sini nga mga suki nga mga vendors nga aga pa nagabugtaw nagaplastar sang ila sini nga mga baligya sa nagkalain nga mga merkado publiko. Ila binigid sa mga vendors naton dira sa Barwasang Pototan, Iloilo. Kamusta kamo datanan mga sa kasimanwat nga mga vendors? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga mga mamang tsoper, aga para nagapasada para galibot sa may syudad kag probinsya sa Iloilo. Sa aton mga tricycle, tricycle, e-bike driver, bus driver, van driver, tricycle driver kag taxi trollers naton. Sa aton sini modernized sa jeepney patrollers. Nakatutok naman sa aton sini nga pagpangalagad. Isa kamarayan nga aga para sa inyo nga tanan. Along-along sa pagbiyahe, uso ang disgrasya. Sos! Sa gintalikdan nga mga sinimana, mga ka-K5, kadamo sa mga disgrasya. Katamo sa mga vehicular accident. Ilang binagito na tabo mga ka-K5 sa may banwasan nga putotan. Nga tatlogin kabilog mga ka-K5 ang nadala sa mga ka-K5 sa sining ginatawag nga vehicular accident. Amo nang ginahambal naton nga kung kaisa sa tion sang emerhensya maghalong-halong man kita, hindi man nga tanan kita magpahala-hala kay delikado kung kaisa. No, sa aton sini nga mga ka-K5, imbis ka makakapalabot ka sa imo sini nga padulungan nga safe, no? Basi madisgrasya kapagid. So kaluluoy lang to mga kabyanan tong tatlok pilog tong mga nagkalamatay tungod sa sining mga vehicular accident. Sa aton sini nga mga ka-K5, halong gid kita sa tanan nga oras sa aton sini nga mga ka-K5. Alas 4:41 ang oras sa aton sini nga pagpangalagad. Ginaabi-abi taman ang aton sini nga mga online netizens, online viewers. Nga nakatutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo official Facebook page. Live na live kita nga mabatian sa pila ka mga social media accounts naton sa aton sini nga Facebook, YouTube kag TikTok account. Kay gani mga ka-K5 mag-like, mag-follow, mag-share sa aton sini nga pagpangalagad para mas madamo pagid mga kultura naton around the world. Ang makapamati diri sa balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Alas 4:41 mga ka-K5, dugay-dugay ko naton ang pila ka mga nagapanguna nga mga balita. Ilabi na naton sining weather report sa report ni ka-K5 Weng Senyeres sa iya sining Weather Report. Pero wag na mga ka-K5, Tami Montanay sa mayong aga ang mga nagapamati sa aton subong aga sa aton sining Facebook Live. Ara si Sir Ronito Sombong watching live Pambarangay Baldosa Zone 3 Sombong Family nakatutok gid sa balitang K5 sa umaga.
Si Tita Janice Ilisan, aga pa nagbugtaw. Tita Janice Ilisan, ang may pinakamanamit, pinakamaputi, pinakasaboruso nga bugas sa banwas ang putotan. Ang bugas ni Tita Janice Ilisan. Alex Sasabo, good morning Sir Alex. Nonoy Iraldo, Randy Aclaracion. Good morning ka K5 Ray, greet ko lang si Jason Gumatangan kag Aclaracion family diri sa Tikod, Lapas. Ganaga pamati gid always sa balitang K5 sa umaga. Ginatamiyaw taman sa ming aga si Aimee Cuadrante. Si Pakas Aimee Cuadrante. Good morning SB K5 Ray. Good morning Pakas. Amski Fernandez. Good morning Idol, pa shoutout lang sa Amski Vlog. Diri sa Mayasinda, Conchinta, San Dionisio, Iloilo. Hoy, sa mga taga Banwas ang Sara, Iloilo, sa mga taga Quinto Distrito, ganaga pamati sa aton aga pa. Good morning sa inyo nga tanan ha. Live na live kita diri sa balitang K5 sa umaga sa K5 News FM Iloilo. Kay Parikoy Ricky Boy Poras. Aga pa, nakapangapinas ang klinika DTX Coffee Mix. May kapi ka na, nakadetox ka pa. Bango na! Ma'am Ning Ilumba, good morning, Lord. Thank you for this opportunity to see this beautiful morning. Amen. Please be with us, Lord, and guide our decisions and keep us from all harm. Amen. A blessed morning, ka K5 Ray Umalay. Salamat gid Ma'am Ning Ilumba sa isa ka manami nga mensahe sa aton sini nga mga ka K5 subong nga aga. Kay Sir Cheryl or Ma'am Cheryl Kunahap. Kapamati man si Ma'am Cheryl kag si Ma'am Mary Recabar dira sa may Pungsod, USA. Nagapamati man si Nanay Teresita Alconada Redulia. Good morning ka K5 Ray Umalay Espeha. Good health and God bless you always. Salamat gid Ma'am Teresa kay tanan naton siniya no nga mga listeners online. Kay Ma'am Aria Jassy Bawa, mayong aga sir, shout out kay nanay, kag kay tatay Ernesto, kag kay mama, kag kay papa, kag kay tita Love, kag kay tito, kag kay tatay Nando sa Hamabalod Zone 3, nagapamati gid sa balitang K5 sa umaga. Alas 4:45 sa aton sining pagpangalagad ko ng pinaka-latest nga weather report with ka-K5 Weng Senyeres. Pero bagoy na mga ka-K5 yari mga walantayan nga mabalita sa aton sining pagpangalagad subong aga sa balitang K5 sa umaga. Ang aton sini mga balita nga nadulong sa kalawan sang klinika DTX Coffee Mix, magpangapis ang healthy coffee, magbakal sang klinika DTX Coffee Mix, available sa mga butika, labi na gid sa mga butika mamalapit sa inyo, kag sa klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang-Uy. Sa mga balantayan nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad, masobra 1,000 ka mga persona ang nakipagbahin sa bloodletting activities ang 60 Oakford Community Defense Center kag K5 News sa Iloilo sa Festive Walk Mall kahapon nga adlaw. Sospek nga nagbuno patay sa isa ka negosyante sa Mandurriao, nadakpan na sang mga kapulisan. Anom ka mga individual pilason sa separado nga aksidente nga natabo sa Banwasang Dumangas. Kag sa dugang nga mga balita pag-award sang proyekto sa mga kontraktor, wala sang hocus-pocus suno sa ICDO. Kag Hag Industry sa probinsya sang Iloilo nag-recover na suno kay Governor Defensor. DPWH Central Office nagumpisa na ang investigasyon sa mga flood control projects sa Iloilo. Kag 31 anyos nga lalaki sa Banwasang Istansya nasapwa na gid lamang nga wala na sang kabuhi. Mga dugang nga mga balita national kag international ang aton man sini banwa nga pagatalakayon sa aton sini nga pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga mga ka-K5, mga balita nga dapat naton sini tutukan kag tagaan sang pagtalupangod. Ilabi na gid ining mga isyu subong mga ka-K5 sa flood control. No, isa ini sa mga highlight subong nga nagakritabo sa aton sini nga gobyerno ang pagpatuman kag patigayon mga ka-K5 sa mga flood control projects nga wala matapos-tapos. At kung natapos man, do sobra pa sa pulburon kahumok.
ang mga proyekto ay hindi gani malabutan sang pila ka tuig, nagaos-os, naga-landslide, nagalitik, nagaguba, nagapudpod. Pero ang kwarta sang mga kontraktor, tabi-tabi po ang tamaan, wag magalit, kag ang kwarta sang mga politiko nga sa likod sang mga kontraktor, titiba-tiba yae. Alas 4:47. Kung tayo pinakalites nga update sa aton sining weather update kakay Weng sa report. Go ahead. Yes na mga KK5, as of 2 a.m. subong o kaina nga kagahon ang sining Agosto 18, ang low pressure area mga KK5 ang o kung ginatawag naton nga LPA 08D ang padayon naton yung ginamonitor kag nahimo na ini mga KK5 nga tropical depression warning. Bali yara ini sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Samtang mga KK5 ang aton bala nga ginamonitor nga LPA 08C ang anay nato ginamonitor nga yara sa sulod par ang nagwa na sa aton nga sa monitoring domain sang Pag-asa mga KK5. Bali subong ang aton ginamatayan amoy na ang tropical depression warning nga yara sa karon sa 535 kilometers east northeast sang Itbayat, Batanes kag may pagpamadlos nga 45 kilometers per hour o kon 50 to 55 kilometers per hour mga K5 kag nagapadulong sa northwestward nga may kadasigon nga 10 kilometers per hour mga K5. Okay, so tropical depression na ining low pressure area nga ara sa sulod sang Philippine Area of Responsibility kay ginatawag ini nga si tropical depression warning. Malayo ni siya sa aton sining ang iya location kay Paibueng no sa tawag ni land area sang Pilipinas but ara siya sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Kung tawon yung satellite image sang aton sining Pag-asa ining tropical depression warning ara ni sa ibabaw nga porsyon sang ulo-ulo sang aton sining mapa pakadto didto sa may Batanes sa kakipay ba Weng Senyeres kag sa may pungsod da Taiwan no sa aton sining mga pinanangga nga mga tagpalamati. So amo ni ang location ni tropical depression warning. Pero kung lang taon nato nang iya sining kadasigon kag pagmadlos yara lang ini sa 45 km per hora kag 55 km per hora. So tama kahinay kag mahina ini nga klase sang tropical depression sa aton sining mga ka-K5. But hopefully hindi na ini siya magbaskog kag maghimo pa nga bagyo kag padayon na lang ini nga magwa sa Philippine Area of Responsibility kakay Weng Senyeres. Pero ang subungad lang mga KK5 lauman man nagyapon naton no nga maka-experience kita sang magulugal umon tubtob magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta o kung napugtak-pugtak nga pagulan kag pagpanaguob mga KK5 initugas sang localized thunderstorm bali sang halin sang nakaligad no naka-experience siya kita sang maulanon nga tiempo no gulpi lang magulan kag mag-init naman mga KK5 gani amo na padayon kita sa gihapon nga maghalong kag likawan nga mabasa sang ulan. Sige. So, always be ready, always be alert. No? Sa ito sining mga kakipay, balungan permeng ikayong lawas, kag proteksyonan pinagi sa pag-inom sa mga suplemento nga sa ragid makabato sa sining mga hilanat o bosipon trangkaso sa maulanon nga tiyempo. Magklinika D3 Bio. Anong aton sining case sabihan this morning kakipay Weng Senyeres? Yes, so syempre ang aton nga case sabihan for today kakipay Ray, ang isa ka tawo nga ang isa ka matod nga tawo masami ilisipon lang ang mga abyan. So ano bala ining aton nga mga K5. So ang matod nga tawo di naton ginamon nga basi ang physical bala pero ginaano naton is sa batasan nga aspect mga K5. So ang matuod nga tawo mga K5 isa ka tawo nga prangka, isa ka tawo nga kung may nakitaan bala imuno na in a nice way. So ang masami mga K5 kita nga mga tao do nadlo kita nga sang confrontation bala nadlo kita nga ma-correct or nahadlo kita nga mabala naton do
ginaano naton ang negative bala. Isip nga mag-accept kita sa in a positive way mga K5. So amoy na ang mga tao nga matuod no masami ilisipon lang mga abyan. Kaya mo na gani ginambal naton ang mga tao gani hindi gusto sa mga prangka nga tao. So ang isa ka matuod nga tao prangka mga K5 kag amoy na ang true to his or herself gid. Correct. Kung sa sulod ka sa bahay ni Kuya sa PBB, amo nang masami nila ginahambal, no? Magpakatotoo. Yes. No? But dabi sa kabuhi sa kalibutan, no? Sometimes people tend to hide their own tawag ni gani character or batasan because nga nahadlok sila ma-judge sang iban nga tawo. Nahadlok sila mawad-an sang friends. Nahadlok sila mawad-an sang opportunity. No? Nahadlok sila nga batsagan ang kalain sang buot, no? Sang iban nga tawo. No? But you cannot you cannot teach people to be a better person or a better version of themselves, no? Kung hindi mo pagprangkahon sang ila sini nga mga kasalanan or hindi mo pagprangkahon sang para sa ila sini nga kayuhan ka kay Bueng-Bueng Senyeres, because may ara nga mga tawo, no, nga nahadlok mag-confront, no, sa isig nila kapareho. And because of that attitude, sometimes we forget that by doing this, no, kay Bueng-Bueng Senyeres, no, mas ginatolerate naton ang aton nga mga abyan, ang aton pamilya, ang aton nga mga kakilala nga mangin kontento sa kung ano lang sila kag kung hindi mangin successful sa ilang nga kabuhi, no? Because nakita mo nga nabudlayan sa pabayaan mo kay bangod na kulbaan ikaw sang gitawag ng confrontation, no? Nakita mo nga sala ang ubraya, ginapabayaan mo. That is why nga hindi ma-promote ang imo sini nga abyan, no? Hindi ma-promote ang imo sini nga kakilala because nagkakakulbaan ka nga basi maglainay ka mo sang buot, no? Yes. But sometimes we need to take courage and tawag ni sacrifices just to correct and to make that person a better person. Kakipay ba Bueng-Bueng Senyeres, no? Yes. That is why nga permi ina ka misinterpret or permi ina nagaka tabo, no? Nga ang tawo nga prangka, ang tawo nga hindi plastic, ang tawo nga matudtod, magamay lang ang iya sini nga abyan. Yes. No? Because sa kalibutan, you cannot please everybody. Kakipay Bueng-Bueng. You cannot please everybody. You cannot please everybody to respect you. You cannot please everybody to believe you. No? Sa aton sini nga mga kakipay, amo na iya ang senaryo sa kalibutan. No? Sa aton sini nga mga kakipay. But ang importante dira, no, sa aton sini nga mga ka-K5 nga we should know how to be with someone, no, nga balanta makabulig sa aton sang matudtuod ka K5 Bueng-Bueng Senyeres nga hindi kita ya pagbutungon paidalom ka K5 Bueng-Bueng. Yes. Amo na ganing mga K5, no, okay lang ko no kung gamay ang imong abyan. Importante mga matuod ini sila nga abyan mga K5 kay sambal ganila a friend to all is a friend to none. Kung mabal mo ay damo kay imong nga abyan, damo kilala, damo ka ano. It is not because sa imong nga character mga K5. Sometimes no ang mga abyan nato namian lang sila mamati isang mga nagagawa sa mga gusto nila permi lang dayaw sila, no? Gusto nila pero lang ginadayaw, ginaangga, no? Yes. But that is not the reality even when you are with your family, bla, no? Kung may sala kasawa yun kagid sige kana di pwede tolerarya. The same thing as your friends, no? Kung balaan nila sala gid obra mo, hindi ka nila pag-itolerar. Sawayon ka nila because gusto nila nga magbag-o ikaw kag mangin better person ikaw. Di ba ka K5 Kois Gilbert Hordan
nagapamati subong si Kois Gilbert Hordan. Ang balya sakto gid. Good morning, SB Ray and Bamweng. No, nagapamati gid subong si Kois Gilbert Hordan. Ana lapating branya Rinante Ordehan kag Mamning Ilumba. Ang bali Mamning Ilumba, great number of friends doesn't matter. A good friend is the one who is always there whenever you are in your ups and down. Yes. No, sakto ina sa aton sini nga mga ka-K5. Dira mo matakos ang insakto kag matudtuod nga apyan. Inabalang wala ka nakauton sa bulusa mo pero ara gyapon sa imo. Why ka na sang maihatag siya pero ara gyapon sa imo? Because there are people who tend to be a good friend to you but kung ara ka na sa kalalatan, bayaan yalang ikaw. Yes. Kaki Weng Senyeres. Amo ina siya ang masakit nga kamatuoran. Kung ari kita diri sa kalibutan. But you know what, kahampon, sa ton sa mga pilangga nga mga tagpalamati, isa sa mga passage no, nga gina-share sa pastor no, sa Sunday Church, Kaki Weng, is hambalya may una nga apat ka mga disipulo si Jesus, no? Si Jesus. Amo na si Andrew, si Samuel, si James, no? Nalipat ko sang isa. Pero apat sila kay Wayne, no? Sino ni sila? Ano ning mga trabaho nila? Amo ni sila ang mga fishermen, no? Nadumduman mo nga naghambal ang Ginoong nga ining si Samuel kag mga kopdanan niya nakitaan sa Ginoo nga himos na sang iya sini nga mga nga mga gamit sa pangisda. Di pa mangkot sila ni Jesus. Kamusta ang inyo nga pagpangisda? Hambal ni Samuel kag sang iya mga upod. Master, yung master sa una tawag na as teacher mo. Kaki Weng, no? Wala sila sa manadako, no? Wala kami siyang may nahuli, no? Gabi na mal mo nga gabi ka pangisda ang mga mangingisda kaki Weng. Kay hindi sinaw ang tubig kay Ray kag mostly hindi makitaan nga may may nagapanakop kang isda. Kay ang isda sa gabi hindi gali kakita, mamuko ang isda sa sanag na sila doon sundan nila ng light sa muna nga makakita sila. So kung gabi dulom ang isda wala shadow movement, kundi na sila gatinir, dira lang na sila tapos ginapagwa nila ng gamay nila nga yang ulo, no, sa ibabaw sang tubig, no, doon naga-elevate sila, naga-alsa sila black kaki Weng. There's why mahapos magdakop sang isda kung gabi. So pero sa amo na nga amo to nga huganas, why gid sila sa manadakpan bisan isak bilog isda? Kay Weng, di gabi pa to ha. Pero sang kasanag sa nakita nila si Jesus, sambal ni Lord sila, balik ka mo, kag magpangisda. Take kung ikaw si Samuel kay Weng, pagambal si mo, dugay ka nagapangisda mo. Kag nabalaan mo nga mas damo, kag masapos magdakop isda kung gabi. Kag ginsugo kabi sang isa mo kabyan nga, pangisda to, balik to, tiyaga na, sanag na, ang kalibutan, mangisda ka pa yan. Siyempre, kay Ray, kung angay ka ran, why ka man ka balong Ginoo, gali ato, siyempre, masami, hindi kagin hindi kagin maglakat. Ang lesson learned, diba mo no? Sometimes, no, because of our pride, no, nga, we think to ourselves that we are good enough. Waay kita na nagapamati kag nagapati sa mga tawo nga nagahambal sa aton. Ti kung si Samuel mataas-taason kag grabe ang pride. Mambasa san-o ka nga master ka pangisda ka na sa una. How do hindi ka man manog isda? Ang imo tatay nga si Joseph Campertero man, panday. Tingan tutudlo ano pa ko nya nga balaan mo aga na pa isdaon mo gani ko kagabi gani nga dulom kalibutan way gani kami madakpan bisan isak bilog isda. Di ba? Kay Weng? The same man na sa tawo. Mambalamabi nga, sala ng ginaubra mo. Amo ni dapat ang inubrahon. Dupras na bala sang ikaw kay Weng, ano ikaw? Reporter. Pero may isa ikaw kaabyan nga ang trabaho ya accounting.
Pero ikaw nga reporter, sagad ka sa mat. Nakita mo nga biyan mo nga nag-solve, nakita mo doon sa laman sa bat yaman, doon sa laman yung pag-compute yaman. Ginto doon mo, doon sa laman na imo nga pag-compute. Doon pa sa sinabat ka sa gabiyan mo nga, ano, imo bro, reporter ka lang, ako yung accounting. Kakipay buweng. Yes. The same thing with Samuel. Kung ginamuya to, kaginsabat niya sa ngamuto ang Ginoo, si Jesus, do you think naka-bingwit sila sang madamo ng isda? Wala. Yes. Kahit iging panindugan niya, nga masagad pa ko sa imo, tuduan mo pa ko. Pero, because of the genuine heart and humble heart of Samuel, waay na sa damo pamangkot. Nagbalik siya. Ang sabat niya, Master, kay tungod ikaw ang naghambal, ubrahon ko. So meaning to say, ang iya pag-response sa sugo sang Dios, very quick because ano ang rason nga very quick ang iya response. Because may salig kag nagapati sa kay Jesus. Amo man na sa imo nga mga abyan nga mga sa mga friends ta diri sa kalibutan, no? If you have a genuine heart and humble heart to follow sang mga ginahambal sa imo, hindi gid mahimo nga mabutang ka sa kalalatan. Ilabi na gid kung matudtuod nga abyan ang naghambal sa imo. Yes. No? Sa aton sini nga mga kakipay, mga pinalangga nga mga tagpalamat dito, sino balik sila dito? Pagbalik nila kakipay buweng, nakadali sila sang bandamo nga mga ista. No? Sa aton sini nga mga kakipay, nakabingwit sila. No? Nakahulik sila sang madamo nga ista. No? Sa aton sini nga mga kakipay. So sometimes it takes faith, believe, and courage, no? Para ma-achieve mo ang isa ka bagay. May ara dabi nga mga tao kung kaisa nga na grabe ang doubt sa kuglingon, grabe ang doubt sa tao nga nagambal sila. Bisan mismo friends nila nga matutuod, dudahan pa nila. Kakipay buweng-weng sinyeres. Bisan pamilya pa ganin nila di ba? Kisa pamilya nila, dudahan pa nila utod nila, ginikana nila, paryente nila, relatives nila, dudahan pa nila. So may mga amon na kisa nga mga tao. Hambal gani ni Ma'am Nining Ilomba, no, sa aton sini nga mga kakipay. If we have faith, just as a mustard seed, there is nothing impossible with God. No? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? So muna ang case sabihan sang Ginoo subong adlaw. Ginashare ta na because nag-connect sa imo sini nga case sabihan man kakipay buweng-weng sinyeres, no? So talong tawabla, no? Si Jesus, grabe ka prangka nga tawo. No? Hambalya kung ano ang ginasugo sang iya nga amay, no? Ang aton sini nga Ginoo. Ti ano lang tawabla, pila lang kabilog ang tawo nga ara gid sa likod ya nga mambalya nga nagapati gid sa iya. Di ba? Pilak bilog may ara sa ginatawag nga 12 disciples. No? Sa aton sini nga mga kakipay. Murang hambal mo nga ang isa ka matuod nga tawo, masami ilisipon lang ang iya mga abyan. Pero mapati ka kag sa hindi. May duha ka disipulo si Jesus nga na butang ta do nagtraidor or somehow betrayed sa iya. No? Sino ang duha na ka disipulo? Sino? Kita mo lang si Kakipay Buweng. Wala nagpamati kung nagatakisis niya, nagkatakisis isang una. Sino ang una mo madumduman ako nga nag-betrayed siyaw? Siyempre nalimda ko yung nga na, pero ginatawag na natin siya subong nga si Satan. Si Judas, si Judas. Mamuduwa na ang Judas damo, no? Sa aton sini nga mga kakipay, di ba gimbaligya si Jesus sa salapi, no? Aging sugid ya to, kundiin si Jesus, no? Baylo sa salapi. Pero later on, ginutas siya sining kabuhi sang iya nga paginulsol. Ikaduha sino? Sino? Nga tatlo yung kabisis gin-deny si Jesus. Na-forget ko. Si Pedro. Di ba? Ang balgan ni Jesus to, hindi pa titilao kang manok. 3 beses mo akong tatalikuran. Sa aton sini nga mga kakipay, di ba? Yes. Atong aran to si Jesus ginapakakwat nito sa cross, ginahampak to sa nagambal tong mga tawag ni mga Hudiyo nga mga ano to nga
Kilala mo ba siya? Mm. Di ba, hindi ni Pedro? Hindi ko siya kilala. Na, grabe, no? Ato sila ng mga ka-K5. Na-bring to life. Si Pedro, si Peter, no? Bal ni Ma'am Ning Ilumba. No? Sa aton sila ng mga ka-K5, sa aton sila mga pinalangga ng mga tagpalamati. So, amo na siya, no? Sa aton sila ng mga ka-K5. What we're just trying to say is that sa kalibutan, damo sa amo na nga mga tao. No? Na sometimes, sa aton sila ng mga ka-K5, bisan abyan mo pa, pila na kamo katuig nga mag-abyan, no? Pero mabatasan niya pa ikaw nga tuntuhon kag pabayan, no? Sa aton sila nga mga ka-K5, that is why nga it's better to have a small circle of friends nga mga matutuod kaysa sa madamo nga mga abyan nga puros malang mga Tupperware. Ka-K5 ba weng-weng sinyeres? Yes. Na, okay? So, munang kay sabihan sang Ginoo subong nga aga. Anong ma-advise mo sa aton sila mga pinalangga nga mga tagpalamati? Naamo na galing mga K5, no? It's better to, kung sa mga tasa, bala, mas maayo nga ikaw isa ka tasa nga wala sang unod. No? Bisan mabal mo nga, It's like you are an empty vessel. Yes, no? oo. Ang empty vessel, but silingon, do parehas na sang barko nga wala unod, bala? No? Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Damo na mo presentasa nga wala unod. Dapat panumdomon mo permi nga ikaw isa ka tasa nga wala unod bisan damo ka na sang may nabalaan. Yes. Mamo kung panumdomon mo permi nga permi buta ikaw nga tasa. Ang tanan nga ginatudlo kag ginambal si mo nag-aawas na. So kanugon waay na gisulod, no? So sometimes we should think that we are like an empty glass, no? Para ang tanan nga mga informations, mga maayo nga butang, mga maayo nga ginatudlo sa aton absorb mo gyapon ka K5 wing, no? Katon sini nga mga ka K5. Sige. Yes. So amo na, no. It's better to be an empty cup mga K5. Amo na ay built with strong foundation. Pero no, ang nagaano ikaw gyapon, naga-accept ikaw sa gyapon kung sa aton nga kabuhi, naga-accept ikaw sa gyapon sang suggestions, sang ginatawag naton nga critics or mga mga ginatudlo sa aton mga K5. So amo na, no, hindi kita matinaas-taason, no, kay hindi tungod mabal naton nga angay karan gina-compare naton ng aton kaugalingon sa estado sang kabuhiya, no, hindi naton ma-judge ang isa ka tawo based lang sa kung ano ang nabalaan naton sa ila. Sometimes, no, ang mga tawo nga na mas damo pagali sang experience or mas damo pagali sang knowledge kumpara sa aton mga K5. Sige. Salamat gid ka K5 Weng-Weng Senyeres. Yes, now ang ini nga update ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes kag iban pa nga mga sakit. Gikan sa inyo center ini si K5 Wayne 02 Senyeres para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon, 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 kampiyon. Kampiyon nga morning mga ka-K5, Ma'am Annalyn Panis Agravante. Good morning Sir Ray and Ma'am Weng Ning Ulumba. Do not lean on your own understanding. Ma'am Herminia Tuando, correct. Ang bali Ma'am Ning Ma'am Hermina Tuando. Ma'am Mary Jean Reynado Vallejo, trugid na si Ray. Bisan kadugo mo pa kung sawayon mo, maakig pa pagkagpakalainon niya pakaw. No, sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Senonito Sumbong, good morning. Renwen Coloroda Vlogs. Nagapamati gid watching from Damdam, Saudi Arabia. Oy, sa mga taga Saudi Arabia dira, salamat gid sa pagpamati ninyo sa mga overseas Filipino workers abroad naton. Halong kamo permi, God bless you and keep safe always, no? Alas 5 sina mga ka-K5 sa pagbalik naton ko naton reports ang pila naton sining mga unit field reporters, mga natipon nga mga balita kag follow up reports ang aton sining mga reporters sa pagbalik sang balitang K5 sa umaga. Standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM.
Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Isa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinido wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo 3. Okay. Okay, kita 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kayo, guwapa, okay, kamo ang ma-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-isip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. 6 lang kami lo. 6 lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nino. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Ito ka ng alam, ha? Mga batong na paginsang, Pisos! Bakalay water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso, ganihata, nakadlaw siya. May nag-piso, bakalay water. Aray, udap tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yay, pasakay na. Tara na. Ini sa ikon mo lang, binog. 200! Lupa-tupa, pasakay. Nitoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, ha? 300! Na pagpati mo sa lagbong ako na 400! Kami? Tutuha. 500! Ay,
nalipay mga, nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwaton ta, hambang naton, hep-hep hooray lang, pero ang hambang ta, K5, News FM. Ang K5, duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM, bayaw sa babaw. Nanay kasi nag-report na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 na 5:18 na sa ato sinig pagpangalagad. Good morning kay Kapitan Helen Fernandez ang Barangay Kansilayan, Putotan, Iloilo. Mayong aga Kap, kamusta mo hidlaw man ta sa imo bago ka lang nakabulubutwa sa aton siningan live ba? Nakapangapi ka na Kap sang klinika DTX Coffee Mix. Sa mga ka-K5 daton, gina-remind naton kamo nga mag-inom magtumara sa mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy nga sarangin makabulig sa aton sininga ika ayong lawas. Ini ang mga suplemento nga sarang makatag sang alibyo mga ka-K5. Kasubong sang Klinika D3 Bio. Ang Klinika D3 Bio may antiviral, antibacterial nga properties nga sarangin makapatay sa mga viruses kag makapatay sang mga bakterya sa lawas natin. Paibilin nga healthy ang aton sa nga lawas pinagi sa pag-inom sang Klinika D3 Bio. Napamatud-an na ini sa mga eksperto mga ka-K5 ba nga ang Klinika D3 Bio ang extra virgin coconut oil nga sangkap sini ginapainom ini sa may mga mild symptoms ng COVID-19 nga may mga virus mga ka-K5 no kag nag-alalayo sila mga kabyanan no sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati so gimpabaskog pagidin ni Dr. Ramil Itang Uy pinaagi sa pagbutang sang vitamin D3. May vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Hindi magbakal sang vitamin D3 lang. Dapat ang vitamin D3 mo may extra virgin coconut oil. Ano ang pangalan? Klinika D3 Bio. Available ini mga ka-K5 sa mga butika malapit sa inyong lugar kag available ini sa Klinika Product Center ni Dr. Ramil Itang Uy nga napahamtang sa Pasig City Branch, Kalinog sa may Cosmart, sa Miag-Aw sa tupad sang MCR Agriventure kag diri sa may Haro Branch sa tupad sang St. Robert's International College. Ang mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy kasubong sang Klinika DTX 500 nga saragin makatap na sa balatian nga diabetes kag makapanami sang blood circulation sa aton sining lawas himo sa ampalaya kag di sugar cane extract. Parisan mo sang Mighty C di alkaline based nga vitamin C, basta vitamin C ang aton nga imnon, Mighty C mga ka-K5 no. Malayo kita sa balatian, nagapabaskog sang immunity naton ang Mighty C. Ini ang vitamin C nga hindi acidic. Pag inom mo hindi magsulab kag mag-init ang imong tiyan because alkaline ini nga sahi sang vitamin C. Ang Mighty C. DTX 500, Mighty C, Klinika D3 Bio. No mabakal ina sa mga product center kag klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Uy. Kadto kamo for free consultation, wala sang bayad, libre magpa-check up kag sa aton sa mga pinangga nga mga tagpalamati no. Kung dira kamo babakal sa product center naton worth 500 pesos may isa kamo ka coupon kag pwede kamo magdaog sang parapol naton nga naglabot sa 10,000 pesos, 5,000 pesos, 3,000 pesos kag 12 ka nga madaog sang tag 1,000 kag mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. Amo na sa mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy nga sanangid garantisado halungan tang ikayong lawas naton magtumar maginom sang sini nga mga produkto. Ang oras alas 5:21. Naka-standby na si K5 Karen Badilla sa mga balita. K5 Karen sa report sa sining sospek kada buno patay sa isa ka negosyante sa Mandurriao nadakpan sa mga kapulisan kag ining anom ka mga individual nga pilason sa separado nga aksidente nga natabo sa Banwa sang Dumangas. K5 Karen sa update please go ahead. K5 Karen. Standby lang no sa aton sining nga pagpangalagad
ginatry na ton na connect ang aton sining linya with ka K5 Karen na Badilla. Kay Ma'am Evelyn Patriarca Bailon, nagapamatigid dira sa May Pasig City, kay Rokawa Arca Kinaguran. Good morning ka K5 Ray, watching live from Dawis, Putotan. Sa mga taga Dawis, Putotan na yung agagid sa inyo sa aton sining mga ka K5. Sige, aranas ka K5 Karen ang update sa sining suspect ka nagbuno patay sa isa ka negosyante sa Mandurriao kag ining anom ka mga individual nga pilason sa separado nga aksidente. Sa report ka K5 Karen, go ahead. K5 Karen. K5 Ray. K5 Ray, nadakpan na sa Iloilo City Police Station 5 ang suspect sa pagbuno patay sa isa ka negosyante diri sa may isa ka subdivision sa masakop sa barangay Guzman Jazena sa distrito sa Mandurriao pasado alas 2 ini sa kagahon sang natabo kay K5 Ray ang krimen Agosto 17 sa suno sa kay Lieutenant Larry Perante ang Deputy Station Commander sa Police Station 5 K5 Ray, ang ini nga suspect nadakpan ini paagi sa hot pursuit operation, mali nadakpan na ini siya pasado alauna sang hapon K5 Ray dito sa may barangay Navaes, Mandurriao. Kag kung mahibaluan ang ining biktima, ginkilala nga si Arthur Casepe, 35 anyos. Ang ining namang suspect si Jerome Olimba, 42 anyos, kag residente sa nasambitan nga lugar K5 Ray. Kag according diri sa investigation sa aton nga kapulisan, suno sa kay Lieutenant Perante K5 Ray nga kahapon sang kaagahon, updanay man ni sa pag-inom-inom ang si Olimba kag si Casepe sa isa ka birthday party nga ara lang man sa ina nga barangay K5 Ray, no? Bali magsugod man ini sila nga abyan ang suspect kag ang biktima suno niya sa kay Perante K5 Ray. O galing since kay ara sila niya sa influensya sa makahulubog na ilimnon, may ari ni sila K5 Ray sang hindi pag-intsendihanay kay sa initial diri nga pagpangusisa sa aton nga kapulisan. At may ginsugo ini ang ining si Casepe sa kay Olimba nga may ginapaubra siya bala K5 Ray. O galing nagpamanibad ini ang suspect kag mo pa na sa subong ang ginatumod sang aton nga kapulisan kung ano ina ang gusto tani ipaubra sa biktima sa suspect K5 Ray nga gin balibada ni Olimba. Timangod sini K5 Ray, nakibot na lang ang ining mga kaupdanan nila nga gulpi lang gintampa ni Casepe si Olimba kag dito na nagbalos ang suspect since nga may dala siya sang kutsilyo K5 Ray. Ginbuno niya ni sang 5 ka beses ining si Casepe. Kung mahibaluan ang ining victim nakaangkon sa patal nga pilas sa iyang tunga kag wala no nga bahin sa iyang dughan, sa iyang ilok, pusod kag siko K5 Ray. Gindala pa ni sa may ospital diri sa may Mandurriao ang ining biktima. O galing gindeclare ini siya nga dead on arrival K5 Ray. Kag suno pa sa kay Lieutenant Perante nga na-recover man sa crime scene ang double blade nga gin-usar no ni Olimba sa pagbuno sa biktima K5 Ray. Kag sa subong gina-istorya man nino sa aton nga kapulisan ang pamilya kung bala may hibaluan sila ba may mga daan nga hinigot-anon or kung ano ni ang gusto tani nga ipaubra ni Casepe sa kay Olimba. Kay ang pamilya K5 Ray way man sang idea kung ano ni ang ilang nga gin-istoryahan parte sa ipaubra kung tani ni Casepe sa kay Olimba K5 Ray. Sige ka K5 Karen. Ay sa subong Jado dula signal mo K5 Karen, liog ko ba na penetrate? K5 Ray. Go ahead. So tiyan mo na sa subong no ang ginatulid man sa aton nga kapulisan kung ano gini ang sa likod sa natabo yang krimen dito sa may isa ka tiyanggi lang man sa may barangay Guzman Jazena sa distrito sa Mandurriao K5 Ray. Kay kung sa naman sa tanagin bawian gini sa kabuhi ang ining victim na si Casepe K5 Ray. Samtang dito naman yung sa bahin sa Banwa sang Dumangas, duha ka aksidente sa dalanon K5 Ray ang natabo sa Banwaya sa Dumangas sa sulod lang sa isa ka adlaw kung sa din anong ka persona ang pilason.
Sunok sa kay Police Senior Master Sergeant Efren Gonzaga, ang investigator kay 5 Ray sa Dumangas Municipal Police Station. Una nga natabo kay 5 Ray ang aksidente sa may barangay Balabag kay 5 Ray sa Dumangas sa diin nagbungguanay ining tricycle kag pick up kag apat diri ka persona ang nagkalapilasan kay 5 Ray. Samtang pagkahapon naman niya na ano man din, minatabo man nga aksidente sa may barangay Pulaw kung sabihin nagbungguanay man ang isa ka tricycle kag motorsiklo kag duha diri ka persona ang napilasan man niya kay 5 Ray. Kag sa base diri sa pagpangusisa sang aton nga kapulisan ang ining sa may barangay Balabag kay 5 Ray ang ining pick up halin ini sa may Barotac Nuevo nga direksyon. Sang hinali lang niya nagliko ang ining tricycle na kung sa din nagsugat anay sila kasi nag-overtake ni ang tricycle sa ginasundan niya man nga isa ka salakyan kay 5 Ray why man naka-antisipar ining pick up kay 5 Ray sa pag-overtake sa tricycle kung sa din nag-head-on collision sila. Ang suno sa investigador mayo lang din kay 5 Ray ay hindi pala mo nakadasig ang ilang pagpadalagan so wala sila nakaangkon isang patal no kagundi minor injuries na kit ang naangkon nila kay 5 Ray. Ito naman yung sa bahin sa barangay Pulaw pagka alas 2 niya sang hapon kay 5 Ray nagwa man niya sa investigation sa aton nga kapulisan dito sa Dumangas na nagtabok man niya sa piyak nga linya no ang ining angkar-angkar ay may idulong siya kontani kay 5 Ray sang nakabunggo o sa nabungguan man ini siya sang motorsiklo. So duha ni ka persona ang pilason dito sa may barangay Pulaw kag minor injuries lang kay 5 Ray ang ilayang naangkon kung sa diinti sa duha ni ka separado nga mga aksidente sa dalanon. Suno sa investigator nag-decide ni ang magtimbang mga bahin kay 5 Ray na mag-settle na lang. Sige, kay 5 Karen, importante tawag ni nga way na nagdako ang ining gamo kay 5 Karen Badilla. Oo. So tiya mo man no ang sa na-mention ta nga nagsettle line na ni ang mga ang mga involved sa natabo yang vehicular accident dito sa Banwasang Dumangas. Sige, din kamo subong man nga do medyo may mga gahod. Oo, ay ari daw sa subong nga daan na kay 5 Ray ang medyo mahulod damo na ni ang mga ang nagabiyahe diri sa may area sa city proper. Ano pa do medyo mahulog gahod ang aton nga background kay 5 Ray. Teka musta ang ang mga dlagan sing trapiko subong aga pa? Sa subong although nga damo naman sa mga nagabiyahe sa dalanon ta may mga tao naman nga nagabinantay sa higad sang dalan kay 5 Ray ang ang light or makanay lang kay 5 Ray since nga hulo temprano pa lang. Sige. Salamat kada kay 5 Karen sa mga update kag report kay mo sa natipon sa mga diri sa balitan kay 5 sa umaga. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag iya sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol, si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras alas 5:30 sa aga kay 5 Paul maging send ako dra nga picture kay 5 Paul sa Janelle Condes nga account no. Maging send ako nga picture pero ko download gani. Salamat kay 5 Karen. Diretso kita sa sining update sa pila naton sini ka mga flood control projects. Isa ini sa mga mainit nga ginaistoryahan subong hindi lang diri sa may syudad sa Iloilo, but pati sa bilog nga Pilipinas. Because kadamo sa mga lugar mga ka-K5 ang nga nahamtangan sang pila ka mga flood control projects ang ginpangkadtuan sang presidente ni President Ferdinand Bongbong Marcos. Kag pila ka mga flood control nga iya sini nga gin-inspection sa aton sini nga mga ka-K5 kung tani ining inspeksyon nga ni hindi ni tani lubrahon sang presidente kay nga man ulubrahon ni Taneya mga ka-K5 sang Department of Works and Highways sa aton sini nga mga ka-K5 bukon DPWH.
ila ni tani sa nga lubrahon mga ka-K5 sa ila engineering office nga kung may proyekto nga halin sa gobyerno nga gimpaagi sa DPWH, no? Sila dapat ang may kinamataro nga mag-inspect sini, no? Prior pa nga mahuman ang proyekto sa aton sini nga mga ka-K5 kung ina gina-check gid man sang mga katapos ang DPWH. Sa aton sini mga pinanangga nga mga tagpalamati. Pero kung ang DPWH sa aton sini nga mga ka-K5 nagapabulag-bulag lang kay nagapalipong-lipong nga daw lipong nga aloy sa aton sini nga mga kuturante hindi gid nila madakpan kag makitaan ang mga proyekto sang sining mga kontraktor nga ginahimo nga hampanganan ang mga flood control projects. Paano kita magambal nga ginahimo nga mga hampanganan? Nakita nyo tong isa sa flood control project sa gibisita sa presidente? Nga pag-iikap niya palang mga ka-K5 sang simento sang flood control project, daw ano-ano malanga nagkapot sa sang pulburon nga tama kahumok. May pila pa ka flood control projects nga ang iya sini nga simento nagaus-os na mga ka-K5, nagalitik na mga ka-K5 sa ton sini nga mga kuturan. Kay nga aman waay sang inap ka kabilya nga nagakapot sa simento. Kung pwede pala nga pikio nila sang kahoy or di gani kung pwede pala gani nga sa ton sini nga mga kakipay hindi nalang pagbutangan sa kabilya imuo nila. Sa ton sini nga mga kuturan wala labot sa mga delay nga mga proyekto mga kakipay. Tilang tawabla ko na ng premisyo kag paggastos na sa kwarta sa pumuluyo because that money, that budget is coming from the tax of the people, coming from the money of the people. Sa aton sining mga ka-K5, that is the tax contribution from the working people, from the employees of the government. Sa aton sining mga ka-K5, from the business sectors. Sa aton sining mga kuturan, even sa mga konsumidor, sa mga nagabakal sa Tianggi, nag-contribute na sila sa tax na ginatag naton sa gobyerno. But see what happened? Ginaabusaran mga ka-K5 ang binilyon kag minilyon nga mga proyekto sa flood control projects, no? Sa aton sini nga mga kuturan, ginaabusaran. Now, paano mangurakot ang isa ka kontraktor? Kag paano makakwarta ang isa man ka mga tawo sa likod sang sining mga kontraktor? No, sa aton sining mga ka-K5, may ginatawag ina sila mga kabyanan, suno sa akon masaligan nga source, may ginatawag ina sila nga royalty fee. Ba, kung maka-royalty fee ka mo, doin nyo lang kwarta, ginahampangan nyo ba, no? Sa aton sining mga ka-K5. Inang mga royalty fee, inang mga rebates, inang mga percentage, mga komisyon, gakatabo lang na sa mga private businesses. Hindi sa kwarta ng gobyerno, hindi sa kwarta sa pumuluyo. Rather, hindi kwarta ng gobyerno, kundi kwarta ng pumuluyo. Sa aton sining mga kuturan, nagkakatabo lang na yan sa mga private businesses, private sector. Magambal ka nabi nga, ibaligya mo ini nga produkto ko. Gaan ta ka komisyon. Sa aton sining mga ka-K5. Puro i-apply mo ang amon nga scheme, ang amon nga sistema sa proyekto sang gobyerno. Sa aton sini nga mga ka-K5, kundi nagwa sang resulta, palpak, kundi palpak substandard. Sa aton sini nga mga kuturan. May ara ko nga kilala nga isa man kamasaligan nga eksperto sa pagpangontrata kag eksperto sa pag-obra sa mga proyekto. Hambalya paano nga makabawi ginansya ang mga kontraktor. Manan mo ang ining pundo sang gobyerno, pag na-download ini sa isa ka ahensya sang gobyerno, implementing agency, no? Di kung magambal ka ni mga flood control projects, anong implementing agency sini? DPWH, sa aton sini nga mga kuturan. Or kung ano man dira nga mga opisina sa gobyerno or ahensya sang gobyerno Now, pag na-download ini sa DPWH, i-alokar ini kung diin ini nga mga lugar, mga ka-K5.
iobrahon ang ini nga proyekto. Diri na masulod ang hipokrito. Tabi-tabi po, pasensya gid sa baiguan, ang mga hipokrito nga mga politiko. Hindi sa tutuod lang kag prangkana yung istorya. Paano mambal mo kakipabre nga mga hipokrito kag mga klase sa mga politiko? Kasi siyempre ang kuno nila nga ila na. Hambalo nila itong taga-Dipin Ops! Akon inagin patigayon nga pondo sa Kongreso. Ops! Dapat may porsyento ako da. Amuning mga politiko, mga ka-K5, nga kaugalingon ng ilang na panumdom. Ngayon sabi mo rin sa piho nga nagapanumdom sila mga kabyanan sa kaaraydan sa mga katawo. Wala. Hindi nakita nila pag-intuon kag palibot-libuton nga daw kaangay sang tawag ni sang bula sa ila sini nga mga kamot. Di ba? Sa to sini nga mga kuturan. Makasiling kaguro nga pwede mo tamainto kung ang aton sini nga paminsaron do kaangay sa paminsaron sang bata nga way pa sang nga buot sa kalibutan. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamiti. That is the reality of the system that we had in our country. Sa aton sini nga mga ka-K5. Hindi na kita magkatingala because sa bilog nga kalimutan we are ranked as the most corrupt country in the entire world, mga ka-K5. Kiti bangod gani sa mo nga sistema. Nga kung sa diin ang mga proyekto sa gobyerno nagkakasakripisyo, mga kabyanan. Ako yan nagasaludo ko sa mga kontraktor, sa mga politiko. Ginambal na to, not all Basi mambal ka mo do halos tanan naman hindi man tanan. May mga maayo man yan nga mga tao mo. May mga tao man yan nga may mga konsensya. May mga kontraktor man yan may mga konsensya. Nga okay lang maginansa. May importante, safe ang proyekto. Hindi pag-substandard. May araman yan nga mga public officials nga may mga konsensya. Sa aton sini nga mga kakipad, hindi mabatasan magkakihad sang proyekto. Nakita nyo ng picture nga napakita ko sa inyo. Amo na siya ang steel file nga ginatawag. Hindi ko ya kontraktor. Hindi ko ya kontraktor, pero may mga kilala lang kita nga ara sa muna nga negosyo kag business. No? Nga mapamangkutan naton kung ano gid man ang kung mag-obra ikaw sang flood control, ano ang proseso, ano ang ginaobra sa aton sini nga mga ka-K5, ano nga mga materials ang kinanglanon sa aton sini nga mga kuturan. That's why sometimes may gamay lang kita nga idea, no? Ini siya ginatawag na steel pile or steel sheet, no? Amo ni siya ang ginaobra nga first base, mga ka-K5, para mangin pundasyon sang pader nga iobrahon mo sa ginaobra mo nga dike or flood control sa aton sini nga mga ka-K5 nga mangin mapag-on, mga ka-K5, just in case nga ti magrabe ang current sang tubig, sang baha, makasagang pugong sa aton sini nga mga ka-K5. Now, ang ginaobra sang iban nga mga kontraktor kay tungod mga ka-K5 nga ti ang pundo nakihada na bla. But silingon, mga ka-K5, kung iniisa ka buo nga bond paper, amo ni bisya ang budget, no? May tan ako nga papel nga isa ka bond paper. Kung amo ni kadako ang budget, pag abot na dito sa kontraktor, may kihada na. Kihada ni Juan de la Cruz, kihada ni amuni nga ahensya sang gobyerno, kihadan pagid sang kilala nga negosyante, kihadan pagid sang iban nga politiko, kihadan pagid sang kontraktor kay tamada na sa magpa-project kay balya gamay na ning proyekto ko basi ko madalasa ko ni kag mapalpak ni pangitaan ko na lang isang subcontract nga kung isip-isipon ang subcontract hindi ginatani na pwede, no? Ipasalo ya sa isa ka kontraktor, no? Ginansahan niya gamay ti ang bilin man masang imo budget mo nindo daw pungit na lang kagamay ti kung negosyante ka lang nga maobra ka sa proyekto nga lugi ka. Sa aton sini nga mga ka-K5 kun di ba obra ka sa proyekto nga makagransa ka bisan gamay. Igo nga mabili ng project pila na lang, ha? Do pungit na lang kagamay ti ang project do ano, ha? Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Daw pulburon ka pag-one sa aton sini nga mga ka-K5. Kaya mo nang kakatabo, that is the reality. Kita gapasalamat kita nga nabugtawan ni si President Ferdinand Bongbong Marcos
kag nabalaan niya ni. Kay kung wala, sos, gabi lang baringisi sa mga tao sa likod sa mga palpak ka mga flood control projects. Sa aton sini nga mga kakipay, this is a multi-billion budget from the money of the people of the Republic of the Philippines nga ginpang abusaran sang mga tonto nga mga tao sa gobyerno. Sa aton sini nga mga kakipay kag mga kontraktor. No, sa aton sini nga mga kabyanan, do you think may guts ni mga kontraktor mag-obra sa mga sini? Kung wala sang tao sa likod nila, asus! Alas 5:42 sa aton sini nga pagpangalagad. Pamatian tabi si Kaki5 Jenny Koyuna nanay Kaki5 Paul sa report niya sini parte di sa flood control project sa may syudad sa Iloilo, no? Kay ti isa sa mga ginatira sa mga trenyases, no? Ining si Engineer Roy Pakanan sa aton sini nga mga kakipay kay information nga do i-relieve na ni siya pero tigin panginwala yaman sini sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. Sige Kakipay Paul sa report ni Kakipay Jenny, go ahead. K5 Ray nagsugod na ang investigasyon sang Department of Public Works and Highways kon DPWH Central Office sang ila investigasyon tuhoy sa mga ginakabig nga palpak kagilid nga flood control projects diri sa Iloilo City kasunod man sa naging mando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos ang iya pagbisita sa syudad. Addisunod kay DPWH Secretary Manuel Bunoan, miyara ini sang team maging padala sa syudad agud magpanguna sa pagpangusisa sa apat ka mga flood control project sa syudad nga ginmando ni PBBM magilayon nga investigarana. Dugang pa sa natungdan nga luyag sini nga mahibaloan ang tanan may kaangtanan sa proyekto kun bala makabig ini nga palpak kag ano ang mga rason kun nga palpak kag delayed. Ginpahayag pa sini ka K5 Ray nga kun pamatud-an nga mayara sang problema sa mga proyekto, ginpasalig sini nga manabat ang dapat nga manabata. Pisa ang investigasyon sang DPWH sang dan nga Biyernes, Agosto 15, 2025. Kay Favre, pamatian naton ang nanginig kabahin sa pahayag ni Secretary Manuel Bunoan. Yung pumunta dyan, we want to verify actually kung anong status yung mga projects na flood control projects na nagawa dyan sa Iloilo City. Naandyan dyan ba? Nagawa ba? Okay. At kung ano man yung mga initial findings nila po. Now, pagka sinabi kung sinabi po yung inspectorate team na pumunta ngayon dyan at ito hindi na ako namin makita o nasira na at saka kung ano, then we will send yung comprehensive audit po at para makita na nila lahat yung documentation po ng project, anong materials na ginamit, ano yung kung may nasira po, yung mga ganon. Okay. Ano ang cost ng pagkasira, yung ganun. Yun po, yung in detailed audit finding na po yung gagawin namin para may basis na kami to prosecute kung kailangan po. Well, until ma-verify, ma-validate po namin lahat kasi yung mga tao po namin galing, nagba-validate po na ngayon, saktually galing po sa central office. So until such time na may report nila sa atin, we will see kung ano. Kagini nga balita ang idulon sa inyo sang Mighty C, ang masing pabasog nga alkaline base nga vitamin C. Gani mga ka K5 good malikawan ang ubo hilanat sipon kag trangkaso mag-inom na sang Mighty C. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampen nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. So tanan subong nga mga mayor ng mga local chief executives kinmanduan ni President Bongbong Marcos na mag-imbestigar sila mga lugar kag lantawon ng mga flood control projects. Kantuan tanan K5 Western Visayas sa sining mga tinion. Balita diri sa siyudad sang Roas kag probinsya sa Capiz, may isa ka motorista mister nga natumba sa ginamaniw nga motorsiklo timing gid ang kasugata nga isa ka series bus. Pagdapos sini nga matumba dumiretso gidto sa piyak ka linya, nalapakan patay ang biktima alias J 34 anyos, residente sa barangay Tinaytayan, Banwa sang Dumaraw. Sa diin diri man natabo ang aksidente sa nakaligad nga adlaw. Ginapahayag diri karon
Mayara naman sa pag-istoryahan ng settlement sa bahin sa talatapan sa Balyacar Transit Incorporated kag sa pamilya sang biktima. Dugang pa nga balita, pilason ang bantay sa punong nga si alias Rico malapos nga ini ang natiruhan sa kawatan nga nagpadulong dira sa ila sini nga punong sa may barangay Tansa Norte, Banwasang Panay. Inlutang ni siya gamit ang 12 gauge shotgun ang nakaigo nga may lang pilit sa may liog galing. That's why nga ginpadang at ini sa ospital. Amo ni mga balita di samon madunugoon, Sir Babes, balik sa inyo. Madugoon man tuod ang ibang balita sa mga kapis kag sa ruhas mga ka-K5 Sir Jolets, madamo gid ga salamat. Katuan nato ang aton nga antike, ang tambalang Miss Mar antike ng mga dlag ko nga mga balita na sir. Mga nagapanguna namon nga balita sa probinsya na hold up ang Israka computer shop sa may Banwakang Pandan. Nagpapuno-puno nga customer nga ma-cash in ang diyang suspect. Nataba na ang malapit 100,000 pesos nga kwarta sa diyang establishmento. Pero nadakpan man tanag dayon dyan sa may probinsya ni Sir Michael sa Aklan. Rito kag namanan nga ang gingamit na pang hold up pilit gun ang naging pamahog ti kadya tuta na sa lock-up cell kang Pandan Municipal Police Station nagapangayo kang pasaylo saan ang agin hold up kay suno ka na kapigadoho nang nagtulod ka na muraron ka na other choice but mang hold up na lang. Samtang sa dugang pagid nga mga balita sa Banwakang San Remigio kang nagligad man nga Biyernes kang gabi K5 Western Visayas sa Negros Island Region. May sara ka amay kang puloy-an nga nagapuro pahuway pasado las 10 sa gabi. Imaw ang anang 3 ka mga kabataan nga minor de edad ginbadil sa busong bikang diyang biktima lupok lang anang nabatian pagkabrubay nabatsagan na nga nagsakit ng busong pagkita ng K5 Western Visayas rugto galimay pilas. Inali diyang nagbangon gin pasaylo na nayang ang 3 na ka mga kabataan nga minor de edad piyak balay kag tana pa nagsakay sa anang motor nga Skylab nagpanaog sa may baryo kay ti sa sitio dyan natabok ang barangay San Rafael, San Remigio kag rugto ng Ayo Bulig sa talad. Regyan na rin sa Hiluway nga kaimtangan ang diyang biktima nga 35 anyos samtang ang suspect padayon pa nga at large kag wala pa mamanaan kung sino ang naghimo kang nasambit nga krimen. Bodya mga balita namon dyan sa probinsya, balik ka ninyo Bacolod. Salamat gid tambalang ni Smart sa antike. Katuan naton mga kaiba. Balikan naton si Sir Ray Spia Umalay sa Iloilo. Sir Ray. Good morning K5 Western Visayas, nawili kita bikay nasa diskusyon aton diri sa flood control projects kag sa mga kurap nga mga proyekto sa nga aton sini nga mga tawag ni flood control projects. But anyways, ang balita naton diri sa may syudad sa nga Iloilo na may kang tanan gyapon sa flood control no. Kaya ang DPWH Central Office with the Secretary Manuel Bunuan no nagambal na nga imbestigaran ining mga reported corruption sa sining flood control projects diri sa may syudad sa Iloilo. Ang Department of Public Works and Highways DPWH Central Office nga ginakabig nga palpak kag delayed ang flood control project sa pagbisita ni President Ferdinand Bongbong Marcos diri sa may syudad sa Iloilo. Kasunod man sa nangin mando ni presidente nga tapuson ining mga proyekto nga mga flood control projects kag imbestigaran ang pagka-delay sini. Suno kay DPWH Secretary Manuel Bunuan, may ara ini isang team nga ginpadala sa syudad agod nga manguna sa pagpangusisa sa 4 ka mga flood control projects sa syudad nga ginmando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga gilayon imbestigaran. Dugang pa sa natungdan nga luyag sini nga may baluan ang tanan nga may kangtanan sa proyekto kun bala makabi gini nga palpak kag ano ang mga rason kung delay ang ini nga mga proyekto. Ginpayag pa sini nga kon matumod nga may problema sa mga proyekto, ginapasalig sang natungdan nga manabatgid ang mga tawo sa likod sini. Nadumduman nga ang pila ka mga proyekto diri sa may syudad sa Iloilo ining flood control projects, duha ka mga kontraktor sa 15 tanan ka mga ginpangalanan ni President Ferdinand Bongbong Marcos ka mga kontraktor ang ari diri sa may syudad sa Iloilo nagauyat sang sining flood control project. Ining 15 ka mga kontraktor nga nakakuha sang kapin 20% ka overall 545 billion pesos nga pondo para sa flood mitigation kag flood control.
So muning mga pinaka-latest diri nga mga balita diri sa may syudad sa Iloilo ka K5 Babes Gantalaw. Pero daw hindi pabor si Anay Senator Franklin Drilon nga DPWS ang investigar kundi ko wagid kag ombudsman sa K5 Ray. Toda ka K5 Berta Pacardo no kay kung DPWS sa kapan-kapanan kag tabon-tabunan may tsansa pa. Dapat sa bagay ti ang authorized kag nga bola ran tani sa sa kuwa hindi kay sa kongresista sa Japon. Sige, DPWH. Kadtuan naton mga kakibay pagiban pa naton nga mga balita madamo gig salamat Sir Ray Spiha Umalay kadtuan naton ang Kalibo. Sir Michael. Morning liwat kay Eastern Visayas kag Negros Island region sa mga balita sa Banwasang Kalibo kabilog ng probinsya ng Aklan. Isa ka lolo patay matapos ginlabo sa niya mismo utod. Ang biktima 72 years old na kag ang suspect ang utod niya 55 years old mga ka K5 kung sa di natabo ini sa nagligad nga adlaw nga Sabado diri sa Barangay San Jose sa Banwasang Ibahay no. Kay may madugay ni sila nga wala nagkaintindihan ang mag-utod kag nagkadto ang sunod sa asawa sang biktima nagkadto sa uluman ang iya mister kung sa din didto man ang suspect nga iya utod nga parehas lang nakainom rason niya nagbinaisa sila sang ulihi ginlabo niyang magulang niya patay gid kay 5 Eastern Visayas. Ug nato niya mga balita isa man ka rider sa motor patay man matapos nga mabunggoan niyang ido didto man natabo sa Barangay Pulo man sa Banwasang Ibay pagbunggo niya sa ido mga ka K5 diretso siya sa kasugata niya nga Innova bumunggo siya sa hood sa Innova patay man ang rider mga ka K5 no? Wala pa balaan kung sinong magtag-iya sa ido. Samtang dugo nato niya mga balita, patay man ang isa ka senior citizen o 86 years old natumbaan sa puno sa kahoy nga buli diri sa amon. Amo na buriguro na sa tawag sa inyo. Natumba sa balay niya, patay gid ang 86 years old niya si Lolo Condrado mga ka-K5 sa Barangay Tigpala sa Banwa man sang Malinaw. Ang minor de edad niya nga apo may injury pero ang lolo wala gid kalibre mga ka-K5. Muna mga balita di sa Banwa sang Kalibo kay gina-follow up namon subong ang ginaligar pulis sa brutality. Ginaligar kuno nga daw may selos blaw. Balikan nato na karon Sige, amo nang mga balita di sa Banwa sang Kalibo balik sa imo Bacolod. Salamat gid Sir Michael Silorio dira sa may sa Kalibo mga ka-K5. Katuan naton ang iban pa naton nga mga balita diri sa syudad sa Bacolod kag iban pa naton nga mga balita sa Negros Occidental. Nagapasalamat kita sa pag-abi-abi sa atong sining mga key-assess dira sa La Castellana ang mga biktima sa lupok ni Volcan Canlaon nagapabilin pa sa mga evacuation center mga ka-K5. So matamis nga yuhom kag nagapasalamat gid pag sa kay Dr. Amiloy nga ining 14 tanan ka mga individual nga representar sa 14 tanan ka mga pamilya nga apektado sa paglupok sa Volcan Canlaon sa barangay Masulog sa La Castellana kay Dr. Amiloy nga nasa ligad to nagkatugid si Chief Executive Officer sang K5 News FM Philippines kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center matapos ini nga naghatag sang bulig dungan sang iya sini nga pagbisita sa lugar nagligad nga adlaw. Ang nasambit nga mga individual ang masobra isa ka tuig na ang nagatiner sa barangay evacuation center matapos ang pag-alboroto sang Volcan Canlaon ang nakabaton sa tag-1,000 ka pesos mga ka-K5 Apisa nga ginapanubo na sa alert level 2 ang status sang Volcan Canlaon mga ka-K5 may ara sa giapon ng sang mga residente nga ginapahanugutan nga makapauli bangod nadala sila sa 4 ka kilometro nga danger zone. Sa iban pa balita ka K5 Western Visayas, bugal sang Pilipinas, bugal sang Negros Occidental bangod nakabaton sang Best Collection Award ang isa ka Negrosanon o Conigrense sa ginatawag nga Malaysia International Cultural Fashion Festival dito sa Malaysia kag sa ginhingalan kay Steve Hensola sang Silay City. Piskadero sang iya koleksyon buot silingon na inspired siya sa mga nagabaligya sang isda sa Silay kag nakabaton sang award sa ginpatigayon niya kompetisyon sa Kuala Lumpur, Malaysia kahapon nga adlaw Agosto 17. Hindi siya mangista piskadero. Buena ta chimpo galing. Salamat gid dili Loro Santiki kag Kalibo sa atong sining mga success. Salamat kay K5 Western Visayas.
K5 Ray Espeja Umalay para sa Standby ka K5 Reggie sa report sa Quinto Distrito sa may Barwasan nga Sara, may isang kalalaking nga ginautasin ng iya sa kabuhi sa report ni K5 Reggie Di Mayo. K5 Reggie, go ahead. K5 Ray, patay ang isa kalalaki matapos ginutas ang iya kaugalingon nga kabuhi sa Purok 2, Barangay Kanuan, Istansya, Iloilo sa Sabado, Agosto 16. Ginkilala K5 Ray ang biktima kay alias Rex, 31 anyos, single kag residente sang nasambit nga lugar. Suno sa inisyal nga investigasyon sang Istansya Municipal Police Station K5 Ray, ang insidente natabo pasado alas 7:45 sang aga sa sulod mismo sang puloy-an sang biktima. Dugang pano K5 Ray naabta na lang ini sang iya iloy nga si Merlinda de la Cruz ni Pumusino nga nagabitay gamit ang kalata. Gilayon K5 Ray nga gindala ang biktima sa Jesus Colmenares District Hospital sa Balasan, Iloilo apang gindeklarar ini nga dead on arrival o kon DOA sang attending physician nga si Dr. Rachel Puentes sa pasado alas 8:30 sang aga. Sa karon K5 Ray ang pamilya sang biktima nagapati nga wala sang full play nga natabo. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa nga Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C. Kag ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Salamat kid K5 Reggie Di Mayo sa aton sining mapatinaga ang mga tagpalamati. Salamat kid sa pag-upod ninyo sa Lunes edisyon sang Balitang K5 sa umaga. Ginatamyo to sa mga aga si Ma'am Erlina Tilar Magoles, si Yabana nga si Sir Noel Goles, si Poras Cardinal, Sir R. Poras Cardinal, happy birthday sa 18th birthday, no, sa apo ni Ma'am Bibing Bibien na pagtulunan. Kaginatamyo ta si Ma'am Rancy Cordero Prietos, ang gwapahon nga sekretarya ni SK President Verna Pastolero, ang aton sining ex officio member sang Sangguniang Bayan sa Barwasang Putotan. Sa tanan nga mga sekretarya, sa mga SB, good morning! Kay Tita Welgie, kay Tita Cheryl, kay Uteng, kay tawag ni Kandet, kay Tatay Diyos Koroy, sang Barangay Rumbag. Kag of course, aton sining nga mga kaupdanan dira sa Barwasang Putotan. Salamat kid sa inyo sining pagupod diri sa Balitang K5 sa umaga. Partiyan mga dugang nga mabalita karon sa aton sining mga pila ka mga public affairs program. Dili lang sa kampiyon nga istasyon ng K5 News FM Iloilo. Ako naman si K5 Ray Espeja Umalay, nagapabilin sa mga trika siling. The voice of the people is the voice of God. God bless us all and happy Monday sa tanan. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon